Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon Rex Canto, kikilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pilipinas! Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Martes. Yari kita sa ika-9 or ika-siyam nga adlaw sa bulan sang Agosto tuig 2022 mga kaaksyon. Kamusta mga kaaksyon ta sa sining nga udto, kabayon ta nga okslang kamo sa sining pagsinalayo, apisar nga tigpurao, tigpiligado mga kaaksyon sa sining period. No? Do ginalanghap mulang mga kaaksyon ang sintimos, no? Do sining nila daw amo gining tigkiriwi gid nga bulan, no? Kay bao pertigid. Samtang dito sa Metro Manila, subong sining adlaw man kagining mga inoras yara sa libingan ng mga bayani si Pangulong dating Pangulong FBR, no, si Fidel Valdez Ramos mga kaaksyon kag yara man ng presensya ni President Ferdinand Marcos Jr. sa libingan ng mga bayani. Mga kaaksyon, ginlubong na as of this broadcast time si dating Pangulong FBR or si Fidel Valdez Ramos. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aton man karon hibaloon mga kaaksyon kay ti may bag-o naman nga PNP Regional Director for Western Visayas or Region 6 mga kaaksyon, no? Ginbuslan na si Brigadier General Flynn Dongbo kagang magabulo sa iya is Brigadier General Leo Francisco from PRO National Capital Region. Amuning magabulos kay Dungbo as Police Regional Office 6 or PRO 6 Regional Director mga kaaksyon. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Kag si Brigadier General Flynn Dongbo ang idestino sa Directorate for Logistic effective August 8 mga kaaksyon kahapon pa actually nag-effect ang iya sining bagong assignment but this time mga kaaksyon siya ang nag-turnover na sa bagong PNP Regional Director si Brigadier General Robert Rodriguez mga kaaksyon, Acting Director sang PNP Directorate for Personnel and Record Management ang nagperma sang sining
special order sa number 222 o 2022-463 mga kaaksyon no sa relief and assignment ni Dongbo mga kaaksyon. Si Francisco gali miyembro ni sang Philippine Military Academy o kung PMA class 1992 kag siling niya outgoing ini siya nga chief sang Manila Police District. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Dalonta karon dugay-dugay ang balita gikan sa aton sining nga mga aksyon reporters. Handa lang kamo dira kag preparar lang sang inyo sining nga palanyagahon samtang nagatutok diri sa aton sining nga balitaan mga kaaksyon. Ayos. O sige, while si Brigadier General Samuel Nacion gali dugay man na di sa ato no. Ang sa karon Provincial Director sang Aklan kag Capiz mga kaaksyon ay bali former ini siyang Provincial Director sang Aklan kag Capiz kag karon gin pahamtang na ini siya for Detective Management or DIDM mga kaaksyon under sa MIG or Monitoring and Enforcement Group o kung IMIG mga kaaksyon for Directorate for Investigation and Detective Management DIDM mga kaaksyon. Ay, pretty, no? Sige, kamusta mga kaaksyon ta sa mga kapurukan kag kabaranggayan, kabayonta nga okslang kamo sa sining mga inuras, and kalakip man ang ato sining nga mga kaaksyon sa probinsya sang Negros Occidental. Sa mga banwa kag syudad, mga kaaksyon, kamusta kamo sa sining mga inuras, plus ang ato sining nga mga kaaksyon sa Oriental side nga nagapamati na diri sa aton sining nga palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Radyo! Tuptop kita sa atak na launay media sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining nga mga aksyon reporters. By the way, kamusta nga aton sining nga mga kaaksyon dira sa probinsya sang Guimaras sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Capiz, sa Aklan ni Antique, kag tubtob sa malabutan sa aton sining nga pagwaragwag mga kaaksyon, no? Kabayuntang nga okslang kamo sa sining mga inuras, why isang problema, kung may problema tandaan tagid nga may solusyon ina mga kaaksyon, no? Di kung sanong solusyon ulat-ulaton ta, di ba? Sige, sige, sa kinanda na ko ang inyo sini kaaksyon sa kahanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Balita sa sining adlaw diri sa aton sining pangalagad mga kaaksyon sa Kapitolyo Provincial karon dugay-dugay mga kaaksyon. Ini may kang tanan sa palayag ni Congressman Dino Yulo nagaparawagan kay Presidente Marcos nga mag-appoint na sang SRA Administrator. Kay daw si Seraficado hindi man maghalinda at depende na sa kay Presidente Marcos kay National Office ini mga kaaksyon kag under sa opisina sang Presidente ini mga kaaksyon. Kay si Serafica daw aramanda daw sige man ang pangalagad kag siling sang iban daw gasuyop man baw perti gasuyop sang ano sang dugas. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kag pagbutang sang traffic light sa entrance kag exit junction sang Bacolod City Government Center ginapangabay.
Kag butangan tama na daguro sang traffic lights gid amo na traffic lights ang kuan sina ang ginalantaw nga ibutang dira plus ang CCTV camera no. Nami manada nga plastadahan na kay ti daw kadamo man sang salakyan nga going out dira sa Bacolod City Government Center kay ang mabudlay diri ang pagliko sa left kag pagliko sa right mga kaaksyon no. May gadalagan pang adaan nga mga salakyan man ti circumferential road ina kon lantawon ta kag ti kadamo man sang salakyan nami gid may mga traffic lights dira mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa Bacolod City Police Office, balita karon dugay-dugay ni aksyon na Eden Abuso, ini may kang tanan sa pamilya sang security guard lang nga nabungguan sang tricycle kag carry van nagpasaka sang kaso ho kag hindi magpaariglo. Sa balita naman sa Nukpoy, balita na aksyon na John Diaz, Brigadier General Francisco, bagong Regional Director sang PRO6. Duha ka mga lalaki pilasono matapos nga ginluthang man kagabi sa banwa sang Hinubaan. Nanong status ang suspect? Padayon pa rin nga ginapangita siguro sa mga kapulisanta. Sa patrol nga balita ni aksyon na Eden Abuso, ini may kangtaran sa Philippine Statistic Authority kag Felpos nagapatigayon sa pagsinapol angot sa isyo sang pagbilin sa mga postmen sang national ID sa mga barangay hall. Puwerte no? Malangga sa lapuwa kamo sa mga barangay officials nga magdulong sa mga national ID nila pero kon sa barangay ambot kung paano na i-distribuar sang barangay. Pero ang barangay Stefania, isa man sa mga nagadulong man nagapangdulong gani sa mga national ID. Ambot ang iban nga mga kabarangayan, amo man na siguro, ambot na nung problema. Sa balita naman sa siyudad sang Cadiz, balita ni Akson Roger Gotib, pagsuksok sang face mask, mahimo nga hindi na kuno kinanglan na malabot lang ang 50% nga populasyon sa first booster shot mga kaaksyon. Sa balita kay Aksyon Elson Patinio, kadtuan tagaroon ng balita sa Banwa sang Calatrava, siyam ka mga Farmers Association or biktima sang pagpatay ginaligar asset kuno sang militar ho sa barangay Marcilo, Calatrava, Negros Occidental, Gintero ni kahapon. Sa balita naman kay Akson na VJ Apasible sa Banwa sang Binalbagan, siyam ka mga Farmers Association sa Binalbagan nakabaton sang farm equipments gikan sa LGU sa Ngabunga, Banwa. Sa balita nasyonal, anay Presidente Fidel Valdez Ramos gindulong na sa iya katapusan nga palahuwayan. Anay Vice President Candidate Walden Bello ginaresto bangod sa kaso nga cyber libel. Vote buying, ginaduso nga himuon nga heinous crime ho, nga may 20 tubtob 40 katuig nga pagkapreso. Daw kadugay naman ning ginaduso-duso. Te ambot kung paboran isang iban nga mga politiko. Ay, perte. Kay masiling malang politiko yati. Wala man kami na nagtagway. Man kami nga makalbuto. Oh, di galing yung iban to. Mungga pamakalbuto mo. Ang hindi man kandidato. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pilipinas, kinakulang na sa supply sang dugo mga kaaksyon. Ay, perte no? 2 bilyones nga pondo nga pang-ayuda bala sa mga pigado ho ginpagwa na sang DBM. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat.
Mga detalye sa atong sinigin pang headlines mabatian sa dilig lamang madugay. No? Mahina ang kalaban eh. Sige, i-like lang kag i-share ang atong sining Facebook page. No? I-like kag i-share ang atong sining Facebook page. Tapos ang inyo sining mga mensahe. Hindi nyo man pagkalipatan nga i-like kag i-share da. Hapos lang na like kag share tapos message. Amo lang na kasimple mga kaakson. Ayos. Sige, daligid lang kay tira tanay sang pila ka mga obligasyon tani. Dugay-dugay balikan ko lang kamo mga kaakson. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Standby lang kamo tira, kaming bahala karon dugay-dugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa. Ayos. Sige, manamyaw tanay sa mga kaksyon naton nga nagapamati. Liog ta dito, refresh bito. Sa ngaton sining talamdan, no? Para ma-check naton. Daligid lang daligid lang mga kaksyon, no? Ara na to? Okay na? Ay. Liugta na ito. Liugta refresh niyo para makita ko ding nag-like kag nag-share ho. Daligid lang daligid lang, no? Okay. Ayos. Thank you gito. Thank you good, no? Ayos Okay, malang pagpamati kay Stella o Maki Duhinio Real, no? Malang pagpamati Inday Stella o Maki Duhinio Real, no? Josephine Celeste Taiko, salamat gid. Ray Flores Baryoga, Jocelyn Cone Laparan kag Gian Resisyon, no? Okay. Daligid lang, no? Kaya iba pa naton nga mga kakson. Si Angela Gayondato Castillo, Imbong Jocampo, Sara Reyes, Chel Lang, no? May lang nga pagpamati kay Chel Yang. Chel Lang, no? Ayos, Madam Virginia San Antonio Alpenda, Tyra de la Pina, and Nini Jane Cabato, Bergs Asa, Jade Flores Kiatson, Joe Art Mandagit, Tones ni Sagun, Tones Gora, Amelia Balwarte, and Rosemary Hermano, and Renz G. Evangelista. Kay John Vicente, thank you gid, no? And sa iban pa naton nga mga kaksyon, di ko na makita. Jeneline Ampil, no? Jeneline Ampil, Rosemary Hermano, Jinky Sayo Dorimon, Jovi Monares, and sa iban pa naton nga mga kaksyon kay Sweetie Kugonon Constancio, no? Sweetie Kugonon Constancio. Rochelle Evangelista, Angela Gayondato Castillo, ara naman, no? Sara Reyes, thank you so much, good, no? Okay. Daligid lang, no? Kung mayari pa. Berhilio Pios Balwarte Senior, Jima Tagwan Idilaos. Mayo lang nga pamati, no? Thank you man, Sara Reyes. Thank you, Gid, no? Salamat. Okay. Tagalagran, hagali. Ga-monitor man sila ni Edwin Norma, Merlin Jose Pilar, no? Salin sa kay Sara Reyes. Okay, thank you gid sa kay Josephine Celeste Taiko. Thank you gid pen. Sige. Lunisa Albanbuena, no? Off niya Arico Sidewalk gapamati ito Bangki si Mart. Okay sa Burgos. Sige, Lunisa Albanbuena, no? Shabina Aquino, salamat gid, no? Gapamati pamilya dira sa pamilya Aquino sa Sumag, no? Barangay Sumag. Thank you gid Shabina Aquino, no? And
Rosemary Hermano, thank you gid. Salamat gid, no. Ga-monitor sila. Jeneline Ampil, no. Belated happy birthday lang sa akon little brother GV Ampil, no. GV Ampil, no. Okay. Dali gid lang ha. Connie Laparan from Pandanon DSB. Thank you gid Connie Laparan, no. Ayos, dali gid lang iban kay panglang taon tadi. Sa utod ko pagid nga si Ana Sinoro sa Caridad La Carlota. Salin sa kay Sara Reyes. Madam Georgia Gargasiran from Barangay Singkang Airport. Sige. Marialyn Bilar Hacolbe Lombo, no? May nga pagpamati sa dira sa Barangay Trinidad, Giholngan City. Marialyn Bilar Hacolbe Lombo, no? Ga-monitor. Stella, okay. Stella Umaki Duenio Real, taga Torino Resorts. May nga pagpamati dira sa DSB, no? Torino Resorts. From Stella Umaki Duenio Real. Chelang, tamyaw mayong udto lang da kuno kay Chairman Chiche Marhin sa Handumanan. Okay, halin sa kay Chilang. Sige. Novi Magapan from Pandanon DSB. Salamat gid. Ayos, sige dali gid lang mga kaksyon. Standby yan ay manumbalik kita sa dili gid lamang madugay. Dakop ka, daog ka, roulette promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, roulette promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, ruleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sa hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga minsan. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Awards 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Balik na diri sa aton sining pangalagad karon dugay-dugay. Pag tsaw na kamo dira, pag timo-timo na sang palanyagahon, no? Pero sa way nagapanyaga, okay lang, no? Gapamahaw lang, no? Sige, karon dugay-dugay. Ang balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters, mga kaksyon, no? Daligid lang ha sa mga kaksyon ta, hindi gid magkalipat na og ka dakop ka, daog ka, rolita promo. Sa Aksyon Radio, karon dugay-dugay, no? Tirahon ta ina mga kaksyon para sa inyo sining mga tig palamati namon. Okay, lapit na lang. On August 15, mas start na kita, no? Officially na start kita kag mga draw kita sa ngaton nga winners. Kag kung madraw or magabutan ang inyong ngalan, palihog na gundagon diri sa Aksyon Radio. Kag magpatiyog sang
Rolita. Kaya ra sa rolitang premyo mo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Karon ng dugay-dugay sa mga kaksonta, standby na aksyon na Eden Abuso, Life Extension Coffee Mix, ang Life Extension Coffee Mix or LF. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. This is my life. Sa isyo sang pagbilin sa mga postmen sang national ID, no? Sa mga barangay hall, mga kaaksyon. Ambot ko may mga barangay hall nga wala ginapang dulong ang ining mga IDs, no? Ang iban sa to nakaligad pa nga tuig mo, nagpaiding iba nagalabot ng iban daw wala pa. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon na Eden Abuso sa Patrol Aksyon na din. Action Rex tagaan pagali sang dugang nga ubra ang mga taga barangay ni kay na diskubrehan gid sang taga Philippine Statistics Authority ining ginahimo sa mga postmen nga ginabili na lang sa barangay hall ang mga ID. Ang natabo Action Rex nagapatigayon pasubong sa pagsinapol ang mga opisyal dito sa nasyonal sa Philippine Statistics Authority kaupod ang mga taga Philippine Postal Corporation para maaksyonan ang nasambit nga reklamo. Hindi lang hiligya palambot sa aton kundi pati sa PSA mismo may mga nagareklamo man. Kaya kung madumduman mo Action Rex, di ba sa balita kag mismo magpa-register ka, idulong gini door to door. Inyo balay. Di gali kaya matabo gali Action Rex. Daw sang sano pa na iya ginadulong lang sa barangay. O ganiti uli. Ti ang problema, ang iba nakaligad pa nga tuig nagpa-register hasta subong way pa magalabot ang ID. Correct. Ang imo ara na? Ako sa barangay. Ang imo ara na? Wala pa makauna na lang ko ni Guro pamana, wala yapon ang ID ko. Gani ang mo nagsako, nagligad pa ito nga tuig. Ano niyang pa-ID kang iba nagalabot na yang iban, way gidya aksyon din mo. Pero check mo Action Rex sa inyo sini nga barangay kay base ara didto. Kaya man, active man ang barangay namon, ginadulong kung mayara mga IDs nga magalabot to sa ila. Way mga pabayang barangay, kabulig man bisan sino. Galing kay dawala gid nagalabot ha. Very good na yung Action Rex. Pero una best, hindi na obligasyon sa barangay hambal ni Sir Luis Gonzales. Kahit ang transaksyon halin sa Philippine Statistics Authority, ang ma-issue ni isang card ang sa Land Bank Abe, ihatag sa PhilPost kag sila yung ma-deliver. Ang subong niya katabo Action Rex, nadugangan pa obra sa barangay kay ginahatag to sa barangay. Mayo na kung machimpuhan kung tanan nga mga barangay officials. Ang PhilPost, ang iban daw dura mangging claim nila ganid ang iban? Gani Action Rex, dira na lang hindi na lang kahulat kay gusto na gid abi. Sino man biga sige ka man niya kahulat-hulat sa ID mo. Iban kay initiative na lang nga katon sa PhilPost. Gani man. Ang ending, ang iban ari naman sa barangay, tapos ang sa barangay naman ihatag sa purok president. Ang purok president naman tumanghatag sa mga residente. Amo nang luyag Action Rex sa kung PSA. kilala nila kag may address ang may address man ha pero ambot nanong natabo ni sa iban nga mga areas ha. Amo ba ng Rex ang suno kay Sir Luis Gonzales, ang Chief Statistical Specialist sa PSA Si dire. Action Bernie Villacanas gani kuno yan nabaton yan ng national ID na ho gikan sa postal office sa syudad sang Himamaylan at may ara-ara guro sa very postal good. guro.
Oh, very good Action Rex ko mo na iya nga gin door to door gid. Kaya actually ako mismo personally nagkadto ko di sa Philpost, di ba last tubang di 888. Di ginhambalan ko sa isa di ka personnel nga ma'am kada barangay gali may assign gina iya nga postman. Di sindihan taman di nga hindi man maubos gidayon ang pag-deliver. Kaya ako Action Rex ligat pa itong katuig mo pila ka bulan widugay may isa na katuig. Isa Di na wala katuig, gyapon di na dugay-dugay. deliver. Oo. Di wala man may ara man Action Rex transaction between sa ila mo tiya mali Sir Gonzales nga ginahulap pa man nila ang desisyon sang pagsinapol to kay para maaksyonan ining reklamo kay hindi gina kuno ya dapat Action Rex ginabilin to sa barangay hall kag didto kwaon sa mga pumuluyo kundi masunod sa ginistoryahan nga door to door ang paghatag sang national ID sang mga nagpa-register. Ti bisan tuod bi madugayan ti reasonable kay ti ginaisa-isa gid pero ti do kabudlay naman kuno Action Rex nga mahambal pa nga gintingob na lang butang sa barangay kag ang pumuluyo na lang magtultol kag pangitaon to kung diin man ang iya ID. Pero ti sa karon amo na Action Rex ang hambal ni Sir Gonzales na padayon lang ya gyapon sa pagpa-register kay sila ya didto sa babaw nagapangita man sa pamagi agud masolusyonan kag maaksyonan Hambal gani ni Joshua di Kulungon Patsiko. Nami man kay na open naton ini no. Silingya hoon sakto na action din tapos gingaan ko Manila gingaan man ko nila contact number sang postman ginatawgan wala man gasabat ko no. Correct. Ako man Action Rex actually ginatagan man ko number sang postman nga assign sa barangay 9 kay dire ko sa station gin pa-deliver akon ID. Di sa kadamok mo rosang kapanawag siya ratakan. Takana magsabat. Pero ano i-check lang na bala sa post office or di na ma-check na? Supposed to be Action Rex. Sulato na lang ginaya kay i-deliver sa balay. Galing kaya tayo ako bala do hamba ko do kadugay sa national ID. Katuod okay ko to man sa Philpost di. Oo, okay man ako ni-deliver sa balay ninyo pero ambot na nung natabo ni sa national ID niya although way man bayad ni basta 1 year na ganyo sa nakatuig wala kabot gyapon ng kay Mario Olvido Aquesa. Oh, i-check nyo to sir kay base ara to nagamo sa barangay. Sa barangay nila. Usually abon ako ng Action Rex kinabilin sa barangay hall which is hindi dapat. So dapat kung may mga nagapamati kag piho ko damo gid ang gapamati subong aksyon na din nga i-check lang nila sa mga respective barangays nila. Correct. Kaya kasi ato na to Kay dito na ginadala sang Philpost sa barangay ninyo. Amo na? Correct. Hindi na kamo magkadto pa sa post office sa inyo nga Banwao kon syudad. Dito na lang. Kaya ara na nada sa inyo barangay pero ti Action Rex kung okay na mabalik naman na sa una nga siling nila nga i-door to door gidya ang pagpanghatag individual gidya bala nga nami kaling sa mamaylan kay aktibo kay ninidjen Kabato slingya ako amuman sir nakuha kuman sa mamaylan. Kay Georgia Gargasiran slingya swertihan ng gali ako national ID kay last year na receive ko na. Mayo gid gali no. Basi do pa rin isang kuwani nga basi kung may hit kayo ni Pagata. Gani man. Siling ni Joshua di Kulungon Patsiko. Siling niya suplada ko nung taga post office nga babae. Sugpon pa ba? Ay, may sugpon pa. Ay, kadamo gid sa message ni parte sa sa national ID. Kung sa bagay, national ID, part lang ni sang inyo man nga identification ka government IDs di Black Action din magamit mo na iya bisan din no? Correct, Action Rex. Kag kung ako for example, okay na nasa valid na nasa sang kay kung applyan mo, di ba? May apply ka example sa bangko, ma-open ka account, duha ka valid ID kinanlan. But with the national ID, okay na Action Rex nga amo na lang na imo ipakita. That's why nga advantage gid. Kaya ang iba nagadali naman. Why na iya na depositohan no? Ha? Why na iya deposit no? May ara Action Rex, ang iban bala nga mga national ID, may cash card nga dala. May Iya ka ara? lang bank. Tikon magkuha ka
imo nga national ID may load na, may cash na butang why. May paaman no ron. Why Pero siya mo- why na basta amo pa lang- basi magsalig ka mo why Basta ikaw sukto nila. Kung gaano ka po si Action Rex, yung sukta siya nagambal. Basta na damo gid na concern man sa national ID kay daw why pagidya kuno ya. Ating iba niya sa binalbagan kay Scout Ranger okay na ya sila daw kadamo sang nag-intra sa topiko taniyo damo gid mensahe diong iban why pakabaton iba nakabaton na damo gid dama yung kwan sibong importante da ang kon post office na lang marekta sa barangay barangay na lang kantuan nila para mas mahapos. Kay kung Pero sa wala post na gan- office, kung wala kaysa na may ganin na inform mga Action Rex. obligasyon pa na da sila mo. Wala man na na-inform, duhol-duhol na lang mga istorya hasta nakalambot sa akon nga check mo sa barangay, ma'am, kibasi ato to. Gali. Pero wala gina napalayag sa media kung ano naman ang istoryahan sa PhilPost sa barangay. Kay kung ang PSA ang pamangkuton, dapat ya ginakadtuan gid sa balay. Ang PhilPost na, ang sa PSA. Oo, kasi amo na Action Rex, Dapat di ba? Amo na idulong, papalig na ayawan ng PhilPost sina dulong galing kay amo na Action Rex ang hambal nila. That's why nga ginapasabat pa ang PhilPost kung anong problema na sa barangay na nila ginhatag ang obligasyon sa pagpanagtag sa mga ID or pagkuha pagtultol sa mga pumuluyo sa pagkuha sa ID. Bastang advice lang naton dire, way ko kay balukon ang barangay may diretso sa ID ni mantinid manis ang tagsa-tagsak sa aton, especially nga nagkuha ka national ID, no? I-check lang ninyo sa barangay ninyo about sa national ID. Kung wala, sa post office kamo kadto, amo na? Yes, Action Rex. Pero samtang ginahula pa ang desisyon to sang national, amula na danay Pero kung ma-okay na, hulaton nyo na lang din sa inyo balay. Okay, ulaton na lang na. Kung sa diin ka man nga address na ginpa-deliver na kay para sa akon, taga-takuling ko. Pero ang delivery address kay Action Rex, dili sa station. Gali. Kay mag-register ka, amo na mo, duwa ka address ginapangayo, permanent address mo, kag kung kung diin mo ipa-deliver. Galing amo man na huwag pa man kabot hasta subong Ate, balaan talaga na kung balanda sila. return Basta pa importante kapag lang tinapon nila. nakaparehistro sa national ID tapos ang picture doon hindi pa magklamo. Hindi pa pwede kaliwa pa picture. Kita ko to sa national ID sang tupad namon balay do hindi among picture ya. Gali pero daw siya gid daw nagkiwi blang daw ay maplastar nga itsura daw padaasig lang blaw. Sige pa ngambal, sige picture click. Wala gid 1, 2, 3. Ay kalay. Pero siguro siguro sa Negros Occidental ara na sa around 2 million kuno. Mga nakaparehistro man. Nagparehistro lang may pero nakabaton pila. May amo nakadako. Ang nakabaton Ang nakabaton pila ka porsyento sa 2 million Wala. abi? Wala pa sila kabalo Action Rex, pila ka percentage, kitigulat sila sa PhilPost nga makahambal man kung pila na ang nakabaton. Ang nami sadto ko nagpa national ID kagidya, kuha mo dayon, hulat-hulaton mo lang pila ka oras kay Jotay man ang actually gina-cater nila, kag Jotay man ang nagakuha sa national ID. Gani, subong nga niya hinalangawan ang mga ara sa mall. Oo. Na mga ginapahamtang na Black Sunrise. Kaya amo naman na gani, gina-encourage gyapon sa iban nga magpa-register na kay hindi na lang maghulton nga mahambal naman ding PSA registration hasta na lang man sa Domingo ha kay ulag madaw-damo naman tao din makadto kag sige ka reklamo nga kadugay sang linyahan ko amo na matabo Action Rex. Hindi na kadamo man gali listeners tanong. Baha man ang mga listeners naton sang topiko tang ID ho. Namigid kay participate sila. Maguro ka sa dress yung ulat, kadawon nila kung karong matuila tsura. Kakapot yan. Siling ni Vida Torino. Thank you gid Vida. Biola Torino, linga ako man sir, sang nagliwat man akon picture, nagdako akon ilong.
Ay, na ba? Ay, oo, tuod na, tsakto na. Amo nang eksperyensya sang iban nga mga kaingod ko dito, nakabato na ID, naglalain mga itsura nila. Ay, ano naman? Ambot ko na nga sitwasyon sa Basi pag-picture ng nagura. do mas nagwapa, naging ko to. Base, mayara yang daw nagmayo na gid, nami na gid ah. Tinanong palayag sang PSA ni. Reaction Rex sa mga kabayan sa pagpahayag ni Mr. Luis Gonzales. Sir? Sa amon isa man ka concern gani kay hindi dapat sa amon nga isa ka finding subong gani nga ginabilin ang cell post sa barangay. Actually nakaabot na siya sa central office nga issue. So may gin istoryahan na ang amon nga mga headed do kun nga ang amon na nga gaabot sa barangay. Yes, oo. Kay bisan sa amon nga pag during sa registration namon di ba gambali kami sa mga registrants nga ulato nyo lang na, taguon nyo na ang inyong transaction slip, kada sa kung may magkanto sa inyo, magdulong sa ID, amo na inyo ipakita. O, sa instruction namon, kay since nag-start ang registration sa National ID, sa amon nga mga trainings, amo man ang ginbutang sa amon nga mga manual. Actually, personally, ako nakalibot sa dito sa District 6 nga mga areas. May nakita mga dito nga ara sa barangay. So, mo na paabot ko man sa central office kag para maaksyonan Manila. Te, amo to Action Rex, hindi gidya dapat pag ibilin sa barangay. Mismo siya gani nagpaabot na sang concern to sa central office sang PSA. Oo. Kaya mo to Action Rex, nag-meeting na to mga opisyales sang PhilPost kag sang PSA. Tayo mabalaan pa ni kung paano ni explain sang PhilPost nga ang ginabili na nila sa barangay when supposed to be yung ginadulong din nila sa mga balay. Sige. Balitalin sa patrol ang ka-action yung Action Ida Naboso. Una sa balitaw na sa action sa Bacolod, Action Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat pinaksyon na Ida Naboso na migid nga topiko ning National ID iban sini nagkalatubuan ng uganot na sa TL ka parek-parek kag follow up sining National ID kay sa prangkang istorya way kagidman kuanon sa National ID pero magamit mo sa mga transaction kay ti government issued mo nga ID, no? Kag kinanglanon gid ina sang individual, especially nga way kaya government ID, balo kang ginapangita subong mga government IDs kag iban pa so magamit mong national ID mo, no? Sige, ulat-ulaton ta kung anong mangintikang sang PSA kag PhilPost angot sining problema. Live extension super fiber. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Hi, ako si Boy Duran. Kaksyon ta, tensyon. Para sa dekalidad balang nga serbisyo ho, Riverside Medical. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. Katuan
Tanay balita ni Aksyon na Dale Salazar, mapabakulod City Government Center, anay kita Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:28 na. Hindi may kang tanan sa pagpahamtang pagbutang sang traffic light sa entrance kag exit junction sang Bacolod City Government Center, ginapangabay. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale. Sunrak sa formal nga nagpangabayang sanggunang paglungsod sa Bacolod City kay Bacolod Mayor Albi Benitez lagitman sa Bacolod Traffic Authority Office o kon bitaw na kon mahimo sunrak sa magpahamtang sa traffic lights dira sa may entrance kag exit ng junction sa Bacolod City Government Center. Ang ginamuno nato na sunrak sa nga location nga ginapangabay sang SP dira bala sa may before sang Petron nga gasolinahan pagsulod ikaw sa may BCGC kag dira sa may tubangan sa mga nagabaligya inasal no sa tubangan man. Amo na dang exit point Aksyon Dale sa may asal dabla exit na siya. Ang entrance dito sa may gasoline station. Yes, Action Rex. Wala dira sang traffic lights ang ina nga area rason ngati may sang resolution ginaprobahan ang Bacolod Council gin-offer ni Bacolod Councilor Renicito Novero. Action Rex. Sa pinaka-purpose diri bangod una according kay Councilor Novero masako dira ang dalaga sang trapiko dira sa may area sang circumferential road. Action Rex pagkadamo man sa mga pedestrian or mga pumuluyo ang nagatabok sa sinangadalan humalin sa tiyak nga establishment dira lang sa mga nagaraya dira ang mga nagabaligya padulong man taboka sa may Bacolod Government Center. Kung madumdumal mo action sa tumalang San Domingo sang gabi may dira sang aksidente anatabo dira sa may exit junction sa Bacolod Government Center nga area kagati amo na siya ang purpose kun tani kung traffic lights dira sa lugar according kay Councilor Novero mas mayara sang disiplina ang mga motorista, ang mga nagamaneho sa ginasininga sa Lakay Action Rex kag hindi bala pinagusto kay kung wala man sa traffic enforcers Action Rex dira pagida nagalala ang traffic situation sa may circumferential road. According kay Councilor Novero, kung hindi pagid man mapahamtangan sang traffic light sa ginanga area, mas mayo nga regular dira nga magpahamtang sang traffic enforcers ang bitaw para at least may ba sang guide Action Rex sang traffic situation dira sa area sang Bacolod City Government Center. Buwas gadlaw sa regular session sang SP, liwat mag-file sang resolution si Councilor Novero nga nagapangabay kay Mayor Benitez kag sa bitaw nga bilog nga intersection sa Bacolod City dapat butangan ng Action Rex sang tagsa-tagsa ka mga traffic lights. Aring tingog ni Bacolod Councilor Renicito Novero. Nag-request ako sa Mayor and the Bitaw to provide traffic lights dira sa entrance kag exit junctions ang government center along Circumferential Road. Kay sako na pirmi kag may mga kung kaisa may mga aksidente na nagkakatabo. Then labi na gid kun wala sang nagabantay o kun wala sang traffic enforcers nga naga-monitor kag naga-manage sang traffic flow. Ida sako da ang tabok sang mga pedestrians, sako man ang dalagan sang mga salakyan. Karon kung hindi mo da butangan traffic lights or traffic enforcers kung wala pa traffic lights, ang hazard na ginatugad ang subong masibisingin na portion gilamang sa tingog ni Bacolod Councilor Relicito Novero. So nagalaom din ang konsehal nga kuntani matagan sang igtalupangod sang karon nga administration at sang bitaw man Action Rex sining ginaprobahan nga resolution sang City Council. Update kabalita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginaksyon na Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon na Marlon Hinovia. Standby anay sa Capitolio. No? Kinanglan ninyo aircon sang salakyan ninyo. May aircon galing kay bugahangin na lang. And the winner for digital storytelling best social media video is
John Dale Salazar. Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod. Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action team. Parawagan sa kay Presidente Marcos nga mag-appoint na sang SRA Administrator. Yari ang countdown sa report ni Action Marlon Hidovia. Action Marlon. Action Lorex, isa lamang si Negros Occidental 5th District Congressman Atty. Dino Yulo sa mga opisyal nga nagpanawagan sa kaya Presidente Bongbong Marcos Jr. kung na pwede mag-appoint na ako magpili na sang pag-o nga administrator sa sugar regulatory administration ko na SRA. Agad nga ma-resolve ining leadership stand-off akong leadership issue nga nag-aapekto sa operation sa hindi lamang SRA kundi isa pa rin sa ahensya ahensya sa idalon sa Department of Agriculture nga mo ng SRA kay duha ka mga ahensya mo NFA kaga SRA ang ginapanawagan nga dapat may aranas ang pagkukuntani nga administrator. Pero dito sa bahin sa SRA, ang hambal ni Yulo sa pag-appoint ni Presidente Marcos sa Negros Anong si Aurelio Gerardo Valderrama Jr. Una bes kina-respetarya na, no? Ang desisyon sa Presidente mas makabintaha ini sa Negrosanon bangod negrense ang gina-appoint bilang board member sa bahin sa planters, representing planters. No, apa maning posisyon din halina ni Congressman Yulo mo, board member man ni sa Santo, representing sa bahin sa planters. Ang ginapaabot lang ni Congressman Yulo nga kabayon tayo hindi na malawigan, maka-appoint naman si Presidente Marcos bilang SRA Administrator. Kaban may ara memorandum look naging pagwadam laglag ang Department of Agriculture memo ini nga napirmahan ng isang DA Under Secretary for Operations at the same time Chief of Staff nga si Leocadio Sebastian nga nagapalayag nga ining si SRA Administrator Hermenegildo si Rafita ari ni Sasa hold over capacity mo silingon sa Gapon ang mga tabilin bilang SRA Administrator plus sa advocacy memo ginatanugan sa mga empleyado sa SRA nga i-maintain ang ginatawag nga status quo sa liderato sa SRA pati na sa National Food Authority o
kon na NFA. Tubtob nga wala pa maka-appoint ang pag-o nga nagabulos ang presidente. Yaring panawagan ni Congressman Dino Yolo. Anong iyaman kung paano wala man nakabalus ang tanan sa inner workings of the bureaucracy. No? But again, no, ako nagapanawagan no, sa liwat no, nga kung pwede na mag-appoint na kita sa permanent administrator. Ano no, ato na, nasiling ko na, iyan sa pagpilit sa presidente aton bilang, di lang bilang presidente, kundi di secretary. No? So I think we should respect that. Kabalo man kita no kung ano ka damo kag sa problema kag ano ka komplikado no. So we hope na maka-deliver no, of course amidst all of these challenges sa atong industriya. Ay araman sa reaksyon sa Congressman Yolo sa sining plano sa DA kag SRA nga pag-import na naman sa presento sa metric tons nga kalamay ang baton gina-finalize na ang plano kag kung matigayon sa ating madali nga panahon ma-import sila sa bulan dapat tulaan sa Signal. Dapat tulaan sa maitid ang kanabuhon sa kalamay nga ika-import kay para kay Yulo may pili ito ang nag-import na pa 200,000 metric tons ba? Sige order Anong signal ni Action Marlon man? Di batian sa ilo kita na sa piyak nga komunikasyon kung nara siya sa piyak nga linya kay kanugon sang balita mga ka-aksyon nga hindi tama incendian. Aksyon na Jan Diaz, standby yan ay Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige, sa ilota sa piyak nga komunikasyon, galing kita way gasabat ang piyak nga komunikasyon ni Action Marlon Hinovia. Do hindi ko kinsindi kung balaina. Okay. Sige. Kung wala na sa signal, okay lang na. Way signal. Sige, Action Oliver, man na. Okay na. Basta ito sa piyak nga linya bla. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa iluhan talang nagkaroon na dugay-dugay ang balita ni Action Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial. Dire kita na sa mga ka-aksyon ta, gina-problema mo bala ang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto,
Action Reports First Portion, Action Balita Morning Edition, Action Hotline. Drama nga Barangay Size 84, Umbra, kag This Is My Life. Action Balita Banat Bulig nga taga syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Action Reports Afternoon Edition, Action Firing Line, kag Action Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Action Radio Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo. Nasa tamang serbisyo. Katuan na rin balita ni Aksyon na Jandia sa Negros Occidental Provincial Police Office, Brigadier General Francisco, bagong Regional Director sang PRO6. Kag-update sining duha ka mga lalaki ho, pilason matapos nga ginluthang ini sa Banwa sang Hinubaan. Yari ang countdown sa report ni Aksyon na John Diaz sa Nukpo. Aksyon John. Isa ka semana Action Rex matapos magpungko ang bago naman nga hepe sa Philippine National Police. May bago naman Action Rex nga hepe naman ang Police Regional Office 6. Ang magtawag nga Regional Director in the person of Police Brigadier General Leo Francisco. Action Rex. Ining si Francisco ang magabulos kay Brigadier General Flynn Dungbo nga nagpangalagad sa bilang Regional Director sa Pro 6 sang kapina Sam ka mga binulan. Action Rex kaya actually gin-assign ni Sadri sa may Western Visayas way back November 2021. Agin buslan diri sa Tony Dongbo mo tublan si Brigadier General Miranda. Action Rex sa bahay naman diri sang Police Regional Office 6 ginpayag ni Police Lieutenant Colonel Anelo Solis ang spokesperson sa Pro 6 nga kapon lang nila ini nga mando nga mo ni ang Special Orders number 2022-4263 nga nagamando sa relief order kag reassignment sini ni Dongbo. Action Rex inipirmado ni General Robert Rodriguez ang acting director sa PNP Directorate for Personnel and Records Management kung DORM. Dugang padri ni Soles epektibo ini mando kahapon Agosto 8, 2022. Kadungan man sa relief order ni Dongbo sa igasaylo dito sa Directorate for Logistics sa Higher Command sa Philippine National Police sa Campo Crame. Ang nasilingkod ng amagabulo sa iya, ang si Police Brigadier General Leo Francisco. Si Francisco ang nagaserbi man na Director sa Manila Police District o kung MPD. Ang Manila Police District Action Rex, amo man siya ang naga-supervisory o naga-monitor kaya nagabantay dira sa Metro o kung sa may Manila City mismo, sa may syudad sa Manila. Ining si Francisco Action Rex, ang miyembro naman sa PNP, wait, I check ko gitang PNP class of 1992 o kung Philippine Military Class of 1992 Action Rex. Actually, may iban pag nga ngalan nga naguluwa antes balasang assignment ni Francisco. Gintilian ni Action Rex mo, damo ni may iban nga taga Bacolod noon, gid bala nga napilian nga ara sa listahan sa ginpilian galing kay ang desisyon ara na sa bagong hepe sa Philippine National Police nga si General Rodolfo Azorin Jr. Ang pila sa maginpilian ang Mosanday Brigadier General Roderick Agostos Alba, ang Public Information Officer sa PNP nga tikabalogi kita nga dirigid sa may Negros Occidental kag ining si Anay Iloilo Police Rex taga Bacolod si Alba. Taga Bacolod din, no? Isa man rin nga ginpilian ang muli si former Iloilo Police Provincial Office Director Brigadier General Samuel Nason nga Chief sang Integrity Monitoring and Enforcement Group. Kagi man na sa aton sa Negros Occidental. Kagi man rin sa aton Action Rex. Alipagib, si Brigadier General Harold Tuzon nga Chief sang Maritime Police Command, ginpilian man niya siya kag-anay Director man sang Iloilo Police Provincial Office. Pero naging babaw ginidiri ang desisyon sa High Command nga si Police Brigadier General Leo Francisco ang ihamtang diri mismo sa may Pro 6 Action Rex.
Ginahulat na sang Pro 6 ang schedule kung saan bala patigayunon ang change of command sang bag-o nga regional director sang Pro 6. Yari si Police Lieutenant Colonel Abner Solis sa kompirmasyon. Base sa order, no, nakita natin, may relief order ang aton nga current Regional Director, Police Brigadier General E.T. Dongbo, from PO6 to Directorate for Logistics effective August 8. And magapulos 3 siya si Police Brigadier General Leo M. Francisco sa Regional Director ng Police Regional Office. Sir, when nag-take effect ang mando, sir? August 8 ang order, pero sa subong wala pa man kita sang schedule kung may ara ba na turnover na kung saan order. Okay. Si Brigadier General Francisco, amo siya, sir, ang directors ng MPD, no? Ang atong pagkaibalo, ang iyang assignment before there is a process, district director siya sa Manila Police District. So other than dapat that, ialang Surrect si Police Lieutenant Colonel Solis ang spokesperson sa NOCPO. Actually, may iban pa yung mga personnel nga ginrisapol kay kumadumduman ito ba sa una si Police Major General Jesus Cambay. Ining si Sir Cambay sang Police Brigadier General pa lang siya. Diri sa nasadto na assign sa Micro 6 bilang Deputy Director. Actually, sang kasagsagan ito lang Surrect ng eleksyon nga may mga natabo dito nga mga gin-commit control sa may Moise Padilla. Isa rin si Sir Cambay nga nag-responde. Subong, ginsaylor siya. Siya subong ang tagpamuno sang Directorate for Controllership. Do in short, do yan ang finance service sang PNP Action Rex. Ang santo anay director man sang Aklan kag Capiz Police Provincial Office nga si Brigadier General Samuel Nason ang ginapamtang subong bilang bagong hepe sang Directorate for Investigation and Detective Management o kon DIDM. Sa ibang na balita, sa may banwas sang hinubaan, may duwadri ka mga persona nga pilason matapos nga gintiro Action Rex alas 8:30 ang tag na kagabi dra sa area sang Purok 2, Barangay Alim sa may banwas sang hinubaan. Ini mga biktima mo sanday John Paul Bautista, 18 anyos, soltero ini, kag si Jeremy Katadman, 23 ang edad, nga pareho sa residente man sa Purok 2, Barangay Alim sa may banwas sang hinubaan. Sunod rin kay sa investigador Action Rex nga si Police Corporal Donald Dormido, ang investigador sang hinubaan PNP. Ano tabugan na miinom, ining anom ka mga mag-abyan, upo diri si Bautista, kagining si Katadman. Nagdesisyon Action Rex, ining si Katadman, kag upod nila nga si Jomar Tagpuno, nga mabakal sa tiyanggi sang ice, kay kinanglanon nila samtang sila nagainom. Dito kadasugatan nila, ining suspect, nga si Marlon Kibod, 33 anyos, kag residente man sa Purok 2, Barangay Alim sa Banwasang Hinubaan. Gintay diri sa mga tagreklamo o mga biktima, nga ginsita sila kuno sang suspect nga si Kibod, dala taya sang armas. Gilan nga nagbalik naman sa ginaimnan ining duha ka mga biktima kag nagpanugid sa sila mga upod. Ang isa dili nila ka upod sa inom Action Rex, nakilalaan niya ining suspect nga si Marlon Kibod. Amo to nagdesisyon sila sa pagpauna diri ni Benzo Conquino Jr., amo to leader sang grupo kay kilala ining si Kibod, nga balikan ang area kung di nila nakita niling suspect. Pagabot dito, imbes ka mag-ariglohan na Action Rex, nagluntad ang pagbinaisay, pagbaylohan na sa mga matigdas na matinaga, tob-tob ka nagpunot sa armas lotang ining si Kibod, kagintiro una Action Rex, ining si John Paul Bautista, igo sa to niya nga bayin sang tiyan. Si, ano naman rin, isa ka-victim, nga si Katadman, ara sa likod ni Bautista Action Rex, ang lain kuno kaya ang bala, naglapos sa tiyan, lapos sa likod, kag nag-igo Action Rex kay Katadman, igo man sa ingatsan, kag naglapos pagid siya man nga likod Action Rex. Ining duha ang unang gindala sa Rural Health Unit sa may banwa sa Hinubaan, turambad rin ni Dormido, ginsaylo sa may syudad sa Kabangkalan, kay tinatala na ining nga operahan. Yan si Police Corporal Donald Dormido, ang investigador sang Hinubaan PNP. Daling natabong sinin, bakal ang duwa, kwento sa mga biktima, nagbakal ay. Tapos kita sila na isang victim, tapos kita sa victim, yung kayaan sila ko, no? Yung nagdali sila balik to sa ilang ginahinman. Tapos, dito sa iyang pod, sa natabo.
Isa sila tapawpod, nga kilala yan na si Elias Pungpong, miguay sila ko, no? Tagtod na kanya para iseto ang problema. At pati kayo pag-aboto ng kumputahan na sila, wala doon ko nung gabong kung sige kumputahan na nila. Si Pungpong na ngunos ang iyang armas. Pag-iligtayan palupok, may higong isa sa tiyan, nalapos, nalapsan ng isa. Sa tiyan man, lapos, nalapsan man ng isa sa tiyan. Sa kalupok, duwang higo. Ang sarek si Corporal Dormido sa Ginabahan PNP na-recover dito sa crime scene, isa lang gid kabasiyo sang bala sang kalibre 45 ng armas. So nagapake din kapulisan may mo kalibre 45 man ang armas nga gingamit sa Action Rex. Ang suspect ang nakapalagi naman matapos ang krimen. Balik gikan sa NOC po ang kaaksyon nyo, Aksyon Jandia. So nasa balik sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Salamat kinakson na John Diaz. Balita gikan sa NOCPO, mga kakson. Daligid lang nga kay dakop ka, daog ka Rolita promo sang aksyon no Radyo Bacolod, no? Manog start na ni, kag tingi bandera, hingagaw lang, no? Magpamati lang sa aksyon no Radyo Bacolod on air mano kun sa Facebook, no? Ang madakpan nga nagapamati, nagahunib lang mga monitor ninyo, hatagan sang coupon or kupon, no? Kung magabutan ang numero sang imong kupon, for example, gabot ko abisubong, ang nagabutan 1000, no? Ikaw nga nagauyat sina personal, magpadulong dire personal sa Aksyon Radyo Bacolod. Personal, ikaw gidya mismo. Dalang imo sining coupon or kupon para magapatiyog sang rolita. Dakop ka, daog ka, rolita, mga kakson, no? Sa mga magabutan, sa mga programa sa aga, tubtob udto, sa aksyon na BBB, importante mga kakson, importante gid nga ti magabutan sa programa, tubtob aksyon BBB, mayara lang tubtob la 5 sa hapon, magabutan kabi today, hasta lang 5 o'clock, ang limit sa imo para makapadulong diri sa estasyon. Ang mga magabutan naman from This Is My Life to Action Night Patrol, mayara tubtob lang las 12 sa masunod nga adlaw, meaning magabutan kabi karon sa Action This Is My Life program or Action Night Patrol 12 kapas ang udto, buwas makapadulong asta mga kakson, no? Ang mga magabutan nga taga Banwa kag syudad sa Guasang Bacolod may tubtob la 5 sa masunod nga adlaw nga makapadulong diri sa Aksyon Radio Bacolod Station, no? Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala, amo nang mayuda, no? Ang promo magasugod na sa Agosto 15, tubtob Setyembre 17, 5 ka simana ang promo. Kag kag mayara sang 2 ka winner kada adlaw, no? Bunang importante, 2 ka winner kada adlaw, Lunes tubtob Sabado, or total nga 60 winners mga kakson. Ang posibleng madagan sa promo, cash, gift check, appliances, cellphone and rice. Amo na mga nagaedad 18 pasaka lang 18 years old tubtob pasaka, ini ang pwede magkapasakop sa aton nga promo. Isa lang ka best pwede makadaog ang isa ka persona sa aton nga promo, no? Amo nang importante dakop ka, daog ka, rolita promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Daligid lang may tisianay, kulang lang. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gidmani ang napatay ni kitingala mo sa mga pasunib lang. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Laro ni nga misencounter gini. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini Colocasia esculentulin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte hard nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi, makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman, may mataas nga level sang starch, kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani
kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyos sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto, ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag dahon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa dahon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Mga ihibalo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gidmani ang napatay ni katingkalamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyot binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Laro ni nga misencounter gini. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan.
Mga ihibalo na tungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentulin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa madamo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte hard nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyos sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto. Ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag dahon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa dahon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Mga ihibalo ni Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Powered Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingala mo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbineluhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo na tungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte hard nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi, makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman, may mataas nga level sang starch, kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyo sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan,
ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto, ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag dahon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa dahon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Mga ihibalo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, la 1:20 ang aton oras. Kadtuan tanang balita ni Aksyon na Eden Abuso sa BCPO. Ini may kang tanan sa pinaka-latest pamilya kuno sang security guard blato nga nabungguan sang tricycle kag caravan, nagpasaka sang kaso kag hindi magpaariglo. Aton hibaloon ng detalye siniupod kay Aksyon Eden Abuso sa patrol sa Bacolod City Police Office. Aksyon Eden. Action Rex, napasaka na ang kasong reckless imprudence resulting to homicide kag damage to property. Ang batok sa driver sa tricycle nga si John Daday, 23, kag driver sa caravan nga si Warren Blanc, 43. Matapos imbulbado sa aksidente sa Circumferential Road, Barangay Alihis kahapon sang aga, Agosto 8. Ngagitunaan sang kamatayon sang security guard nga si Louis Vergara. Sunod kay Police Captain Elmer Bonilla sa Police Station 7, hindi na makig-areglong pamilya Vergara kag desidido nga pasakaan sang kaso ang duha ka driver. Dugang pa,
detenido sa gihapon sa Station 7 si Dayday samtang si Blanz ang release matapos nagpahayag nga na mapaidalom sa preliminary investigation kag ginhatagan sa napulo kadlaw agud magpasa sa iya counter affidavit. Pamatinaton si Police Captain Elmer Bonilla. Negative daw, hindi ma-play action din. Ti ipabati ito na lang sa Ibang News and Public Affairs Program sa Action Radio Bacolod. Balita gikan sa Bacolod City Police Office, Action Ida Raboso. Una sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radio. Daw na delayed ang imo sining pagpadala sang mensahe. Daway makasulod kuno aksyon din wala kaabot basin traffic sa siguro. Anyway, salamat gid aksyon Eden Abuso, balita gikan sa Bacolod City Government or sa Nokpong balita, no? Daligid lang kay ano ining natabo sa akon nga kuan ini. Sige, dalig lang sa mga kaaksyon ta. Salamat gid aksyon Eden Abuso. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ginagaon ta ng balita ni aksyon Roger Gotib sa balita gikan sa ano ning natabo ni man sa area sang siyudad sang Cadiz, no? Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ini may kagtanan sa pagsuksok sang face mask mahimo nga hindi na kinanglanon na kung malabot ini ang 50% sa population ang first booster shots, mga kaaksyon. Sa detalye sining balita, Action Roger. Action Rex, mahimo nga hindi na kinanglan nga magsuksok sa face mask kung magwa ang mga tao diri sa bayan sa siyudad sang Cadiz. Ini ang pahayag ni City Health Officer Dr. Maria Victoria Ibanez matapos nga siring niya ina kung malambot ang 50% sa population sa Cadiz sa first booster kay ina ang nagalin mismo nga direktiba sa nasyonal nga kung isa ka LGU o kung isa ka lugar malambot siya 50% kato nga siya populasyon nga naka first booster kung magwa way na kinanglan nga magsuksok sang face mask depende na lang kung sa tao kung magsuksok ng face mask. Yari paayag ni Dr. Maria Victoria Ibanez ang among City Health Officer ng Resumay Sudad ng Cadiz sa Sudad. Kaya dapat ang nga percentage ng nasyonal makalabot na 50% sa aton population nga makapa-first booster na. Kaya once malabot na dyan 50%, pwede na ta nga hindi magsuksok mask outdoor. So, amo na sang kondisyon naging katuan nga nag-isang kan region sang 2 weeks ago mo. Nga mo nagali ang target sa nasyonal nga once ang imo total population sa isa ka LGU, makalabot ka 50% sang nakabooster na first dose. Pwede na tayo nga hindi magsuksok sang mask para kasagwa. So, ang pagpayag dyan amon din nga City Officer kasunod sa iya nga parayon ang pagpatigayon sang vaccination sa bayan sa City Health Office alin sa pediatric sa 5 to 11, 12 to 17, kag 18 and above. Sa bahay naman sa first booster, nagapadayon man kada sugod naman ang second booster shots. Ang iyaman sila nga ginapagabay nga kung pwede tani nga mga senior citizen makapabakuna man kay santong nagligad lang nagpapanaog kang direktiba ang regional office ang Department of Health nga kag ang national nga yara sa 80% o 85% sa populasyon nga dapat mabakunahan ang mga senior citizen pero gipasakaan nila sa 90% kag sa subong yara lamang sa 77% ang mga bakunado nga mga senior citizen giban sinigan wala gid magbalik para pa-booster shots. Pero sa kay Dr. Maria Victoria Ibanez nga initanan ginapatigan sa gapon sa nga Mondari nga City Health Office nga isang local IATF agod nga maproteksyonan sa gapon ang pumuluyo may kantaran sa sining wala gyapon untat nga pagpanglaton sang COVID-19. Sa subong may 3 ka mga positive cases ang siyudad sa Cadiz kag yari ini na admit sa ospital pero sa report nga mga mild symptom lang kag naka-recover na. Action Rex.
Report gikan sa siyudad sa nga Cadiz para sa aton mga ka-aksyon nga mahilig magkape. Kaliwat ang aton kini nga panugyan sa inyo amo ang Life Extension Coffee Mix. Ang Life Extension Coffee Mix isa ini ka kape. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita. Time launa 27 ang aton oras. Kaduan tanay si Aksyon Nelson Patino. Balita naman gikan sa Banwa sang Calatrava. Biktima sang pagpatay ginaligar assets sang militaro sa Barangay Marcilo, Calatrava. Ari ang balita ni Aksyon Nelson Patino. Aksyon Nelson. Action Rex, hindi kilala sa kapulisan o kung ila asset ang biktima nga si Rodel Nobleza, 37 anyos, may asawa kag residente sa sitio Kamao, Barangay Marcilo, Banwa sa Calatrava. Si Nobleza Action Rex ang ginpatay sa mga nagpakilala nga katapos ang New People's Army sa sitio Kamao, nga armado sang mataas nga kalibre sang armas. Kaupod ni Nobleza ang duwa ka mga pamatanon nga lulan sa isa ka motorsiklo nga ginpatalikod kag gintero ang ila kaupod nga si Nobleza. Sa investigasyon sang kapulisan sa Banwa sang Calatrava nagwa nga isa ka tumador o kon manugbakal sang sapat ang biktima kag ginaaligar nga isa ka asset sang militar. Samtang ginapahayag ni Police Major Lumiain Lidawan nga hindi nila assets si Nobleza. Yari ang dugang nga pahayag ni Police Major Lumiain Lidawan sa interview sang Action Radio. Sa follow-up investigation po natin, lumalabas po na NPA itong mga suspect. Kasi before nangyari yung incident, pinag-down sila kasama yung minor na dalawa na angkas niya, kasama niya sa kanyang negosyo. Na supposedly from Samar niya, pupunta ng Barangay Bago, DSB, para bumili ng hayop na kakatayin para ibenta yung karne. So, paglabas ng 5 armado, 4 dito armado ng M16 rifles, isang carbine. And accordingly, tinanong pa yung victim natin kung siya si Peter. And sumagot naman na siya si Peter. So, na-identify nila na siya si Peter. Pinatalikod yung dalawang minor, din saka siya binaril. Ang kabahin sa pahayag ni Police Major Lumiain Lidawan sa interview sa Action Radio. Report gikan sa Banwa sang Calatrava. Ka-aksyon nyo Nelson Patino na sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat din Aksyon Nelson Patino. Ang balita ni Aksyon Vidya pasible pa karunan tanang ini mga ka-aksyon. Kailangan lang kita sa tiyempo. Ang taga Sineco, buisit nga Sineco, na ano ning natabo ya sa Sineco, yung isa ka bill, way pa gani magabot ang ikaduha nga bill, mangutod na sila yan, anong klase ni man ka pangabuhi ning iya ka Sineco man, Sineco, atensyon anay, no? Isa ka bill, tapos nag-reading, dala disconnection, ini sila, ay nanong klase ka, sitwasyon ng Sineco, gasala maning liog sang Sineco iya sa pagpangutod, ambot ko na ano gidang plastada, no? Hindi ta makasigahom kung wala bala dapat bill nga bisan isa antes pa man magabot ang isa ka bill manginduha nabe, pero kung isa lang ka bill ang ginauyatan mo utdan ka ginilaya. Amo ni ang sitwasyon subong, no? Daw gaupod man sa hindi among utok sang Sineco niho. Mayon lang ni guro ay nanong klase sang electric cooperative ni man. Okay man lang na. Kung wala punduhan ay wala punduhan ay. Kung wala bill, wala bill. Amo nang tirada da, no? Nga daw
daw tinangkuling ni kagado hindi mo maintindihan ang Seneco kung gaano nisla ay why nyo gina-consider man ang isa ka bill why man pundo na nga may utang daw kinanglanon gid nila bayad dayon pagka bill bayad ka dayon para wala ka pundo ti kung may pundo ti isa ka bill utdon mo ya mangutod kay mo bunano nga sitwasyon way paganing ikaduha nga bill nagabot nagreading lang kamo nakaligad nga adlaw tapos mangutod kamo iya sang isa ka bill ay nano nga sitwasyon nga daw hindi mo maintindihan ang Seneco iya subong Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. ay oo sige daligid lang sa mga kaaksyon ta Ario Life Extension na Vitamin D3 anay, no? Kaya ang Life Extension na Vitamin... Daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka ruleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado, o kung kabilugan, nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani, ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop, dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses, pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Aksyon Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gubon.
Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, kag iban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya,
kag katanagaan sa likod sang mga landon. Mga kasaysayan sa Santo pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa maulanon na panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinera sa mga lata, goma, kag iban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sang outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kagabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagkigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon.
Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Guasang Bacolod may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radio Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022 tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kung kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaoga. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, 1:48 nga tunora sa langalang nata sa tiyempo diri sa ato sining pangalagad. Nagagda na kita sa masunod nga programa, ang This Is My Life, sunod na sa diligid lamang madugay. Upod kay Aksyon, Walma Sugaton. Ako naman ang inyo sining ka-aksyon sa kahanginan, Aksyon Rex Kantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka edisyon sa Aksyon Balita.